Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ngayong hapon, sa itong sinimakalan nga mga tagpalamati, kamusta karon nga adlaw Lunes na Lunes, ha? Kamusta lang dira sa inyo, ano nang inyo ginaparik-parik dira, but anyway, sa Lunes na edisyon sa This is My Life, ginaabi-abi di ka muna Tito Wilma, mag-off the night kita. Lunes na adlaw, Nobyembre 1 tuig 2021. Karon nga adlaw, amo ang adlaw sang mga santos, no? Todos los Santos or All Saints Day, pero amo na iyang adlaw nga mas masako ang mga pamilya ila din na sa may ginasunod nga tradisyon, nining kabahay na sa tradisyon sa pagsauli sa Todos los Santos kag Piesta Minatay, masako sa unang adlaw sa Nobyembre ang kanan sa pagpreparar bisan ano man dira iyang sitwasyon, bisan ano dirang ginapangatubang nga problema, importante may ara nga preparasyon nga pagasaluhan kag maigahalad sa ilatag sa ka mga altar kay temporaryo man nga sirado ang mga memorial park. Kaya sirado ang mga patio, di ba? Temporaryo nga sirado ina tungod man sining hindi naton sa gihapon makita kundi mabatsagan lang kung ikaw ang infected sang ining pandemic ang COVID-19 na pero sige lang di sitawi hambal na mangkot lang ko
samtang nag-off-the-night kita karon nga hapon, anong ginalugay-lugay nyo da sa inyong talaha o sa kaserola nyo da sa inyo tagsa ka kusina. Importante, hindi importante ang pagkaon nga atong ihalad kung wala kita sang ihulag. Ang masarangan lang din naton, ha? Ang masarangan lang din naton, importante ang aton pagpangamuyo. Hindi lang kita dira karong kandila, nami kung may flowers, kung may ara ka muna mga bulak sa palibot mo, kung lubog-bulubudlay, gihapon sa ito ng pabakal sa bulak sa mga flower shop or dira sa mga nagabaligya sa mga bulak sa likod sa Macolod Bay Center, kung mga mabudlay ina para sa aton, may ara lang kita bulak na makita sa tubangan ng atong sinipuluyan. Pwede parang maging matakuman ang atong sinialtar. Hindi kandila, yes, may jutay nga fresh flower, may tinig-ang ka lang na karon or pinamalhan kag laswa. Laswa lang tambo, subakan ko, bangros, kag tinig-ang. Ano ka na? May tubig na daw silang ilingon. Pangamuyo. Magpangamuyo lang kita sa atong sini mga palangga sa mga palangga natong sa kabuhi nga una nga nagkaliwan sa aton. Una sila nga nagpahuway. Pasalamatan na nila kung na aton sila ginadumdum sa Piesta Minatay. Subong mga simbahan sa ulog man sa nga adlaw sa mga santos. May mga minsaman nga ginapatigayon din. Patigayon kay inaaga pa sini nga tiun ugto kagaro naman sa kasisidmon nga misa sa mga simbahan katolika. Diba? So, relax lang ka mo dira, mga senior citizen, ara sa ilang mga radyo nga nagaupon, na itong mga palangga nga mga tagpalamati. Ari lang si Tita Wilma, subsubtak na alas 3 kita nga mag-off the night iya. Magluwas sa inyo mga radyo, ang araman sa Facebook Live, siyempre, Action Radio Bacolod 684. Kagang among sini website, pwede man kamo dira makabisita, kag pwede man kita maka-off the night ka na radio dira, may transistor radio, na pwede ka mo maka-login kung ara may internet access ka mo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ara man sa YouTube na manang baltawet pa may internet access ka mo disan sa inyong television, pwede ninyo kita maka-upod via YouTube. Search nyo lang Action Radio Bacolod Live. Okay na ina siya. Anyway, sa sini nga hapon, magluwas sa mahatag na itong karoon na dalagang sa panahon, nakakuha din niya sa akong man atensyon ining pagkakas sa mga plastic barriers sa mga pampubliko nga mga salakyan, jeepney, taxi, sa mga bus, diba? Nakahatag man sa aton jutay nga kalipay, kay dako ini nga bulig sa aton mga drivers, sa aton mga motorista, sa mga dipasahe nga mga salakyan. Kaya kabalugid kita kung doon kapuraot ng ila sa niya adlaw-adlaw man nga pagsinalayo. Kung maumpisahan ini, kag mangin kung pwede na, sinahanglan kita naman ng mga pasahero, halong man, kaya hindi nga sila nga ginligwahan na kita, din halug-halugan kita, mapagusto ng kita. Ang paghalong sa Giapo na sa aton kay kun, balikat-likatan kag kun, matapikan kag ganito nga virus, korte nga daan kabudlay, amo inang aton halungan. Ang paggamit sang face mask, face shield is possible, why man sa malain, kay kung sining ko lang, hindi nang kita bala mag too much, din nga kampante, kay kabudlay, kung sobra-sobra kita kasalig. Kinahanglan lang. Ang katindo lang din mo natin sa ating kaugaling sa magsini. Ang pagbalon sa alcohol, pag magpuli ba, pag hinawgid hasta sa butun, or if not, uban na lang sa banyo, kag mamubo na safe pa. Especially kung may ara, dira ka mo iya nga mga miyembro sang pamilya nga may mga ginabatsyag. Diba? Yes, ang mga pagpabakuna. Kabalo kita sa buong mga pagpabakuna, ara na sa mga palamatan noon, manaog naman sa mga kabataan. Manaog na sa kabataan, 12 years old pa idalom na kinanglan kondisyon na nyo dali yung mga kabataan sa mga wala pa makapabakuna. Anong sa inyo? Amo na lang nakabal ni Tita Uwe. Kasi naging kumbinser naman, ginpangabay, ginakumbinser naman kamo na magpabakuna. Amo na lang na, ano bala ang plan yun, inyo magpabakuna or hindi. Nakadepende na sa tag-tag na itong mga palangga ng mga tagsa na mati. Tungod man sa pagalug-alug na ini, aton man nga Catholic Bishops Conference of the Philippines, syempre, nagapangabay man sila nga kung pwede halug-halugan man sa sila simbahan, di ba? Nagapangabay sila kay tisa ng mga nakaligat. 30% capacity lang ang allowed sa pagtipon sa sila simbahan.
subong nagapangabay man sila sang 50% capacity hibaluon pa man karon. Kag nga atong sila sa sininga hapon, kag ang atong sa horoscope, kag kinahanglan bisan kabalugid ko bala nga bisan di ba tawo nga bisan hindi kita makakadto sa mga patio, hindi kita makakadto sa mga memorial parks or memorial gardens. Magkamugyapon sa inyo balay kadto to sa inyo pamilya. Tipon-tipon o istorya pero ang paghalong-halong pinahanglan. Kung maghalin bilog nga pamilya sa balay, tipon to sa pek dito ta Manyaga or dito ta Manyapon or dito ta mga mamahaw karon alas 3, alas 4. Balikdan ninyo inyo puluyan, ha? Hindi ninyo paggabayae nga, ara naman may hindi naman tada kandila, may nahalad naman tada, okay. Ang kandila halungan yan. Basta may nagasiga nga kalayo, butangan nyo, no? Butangan nyo sang tubig ay natungtungan sang kandila or kung pwede, patasyon na lang. Pagbalik ako naman pagsindi. Okay na na siya gihapon. Kag make sure nga bisan wala tao ang balay safe man. Hindi lang pagbayaan kay ang aton ba lang ang mga kauturan nga iban, nagapamantay lang niya nga daan. Kapin pa mga mahilig nato mga kauturan mag-post, ari kami gitanan, gatipon kami, way to amon balay amon ni, ari kami sa lugar na amon. Ang iba niya nga pamantay lang da, pagbalik nyo ay tihuo na lainggid nga nagahalong kita niyo. Okay? Yes, Tita Wilma. Ako nakabato na kuya kabato na sa ano tawi, kabato na ko sumad. Nagapasalamat yun. Ano pa to budbod? May puto, pag bingka, bisan pagduwa, pagtatlo na natag nila, salamat kid. Pamo ka na iya, di ba? Ako nila, swala nga laswala nga tambo, butangan bangros, okay. Ay ho, dali lang ginalaw na 58 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa atong dira mga kauturan, kung gusto ninyo mga matahong kag-pris ka nga. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan.
to sa ito dira mga ka-online kadali kaya matamaton talang na sila no matamaton talang yes sir Roger Sildres ara siya o kaupod sa aton sini nga hapon. Tita Wilma good PM monitor ara sa Manila mayong hapon ko no Sir Meleli Oligo ara siya nagaupod kay Tita Weya live no kagaya si Nelson Salvadorio Mangkilan Jr. nagaupod man sa aton live iya sa sini nga hapon. Relax lang ka mo dira kay syempre paamo ka na bala syempre ara kita nag-organize subong tawi sa online tungod nga kay karon iya nga adlaw holiday iban wala obra ang mga may trabaho wala trabaho ara sa ilang mga puloy-an tinakainugdanay sila. Ate Kim Eriman good afternoon si Ate Kim Eriman good afternoon kuno tawi kay Jerry Gadudo yes Gadudo salamat gid sa inyo pag like kag pag share sa aton sini programa This is My Life sa aton man pag-upnanay karon nga hapon Lysel Baluarte Bangkiran mayong hapon Tito We monitor lang kami diri sang akon pamilya while nagakaon suman wow while nagakaon ko no suman sige keep safe everyone paliog tamiyaw Bangkiran kag Baluarte family from Barangay Tapugon salamat kid wow nagakampanya niya si Chapoy Kwa ha nagapangampanya niya si Chapoy Kwa from Negros Occidental about kabalo na ta kung sino imo manok kwara o hindi mo pwede ka mention anay sina ana gamonitor man sa Mambulak Silay si Timay kag si Monet Lobaton alin kay Sir Meleli Oligo ana sinoro mayong hapon man dali naman birthday ko Inday Wilma November 7, 2021 kun ara ka na sa aksyon dulungan ta ka pa maaw makahuya ko hindi ka magpalibog kay okay gid ina pasalamat ka lang sir nga madugang naman 1 year ang aton sinilife importante maayo lang ang aton lawas thank you gid Sir Meleli Oligo hindi ana sinoro mayong hapon connection Tita Wilma happy Halloween importante importante ko no tawi pangamuyo yes agree gid ako dira Edilaos good afternoon Tita Wilma ari kami gyapon ni Nanay Isabel ka monitor diri sa Victoria City Nanay Isabel mayong hapon anong imo preparasyon pamo kana bala ginatamyamon si Ma'am Vanessa Star Mayo kag Chinky Dialecton si Marilyn Tibag Noel Amar kay Alex Montesa yes halin kay Sir Meleli good PM Day Wilma tan-aw lang po from La Castillana halin kay Willie Delgado Joseph Martin Yulo good afternoon now listen to your program sa AM radio okay please mention my name Joseph Yulo hindi lang tanis tawi malipat Joseph Yulo okay happy Halloween sa inyo tanan balikan ko lang karon ha relax lang ka mo dera Agapasang banwa mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat
ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka
balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Sa na magluwasin at Tita Wilma ang aton gali anay nga said panyawa. Philippine Standard Time. Padayon si Tita Wilma. Padayon kita sa pagpangalaga sa This Is My Life. Hindi si ara siya sa radyo, nagapamati. Pero nagpag-beat siya sa online. No? Si Joseph Martin Yulo na mention lang siya ko. No? Joseph Martin Yulo, salamat kid. Relax lang sa birthday greetings manaton. Pero sa siningabahin, magabasa anay si Tita Wilma sang isa sa sila. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang pagbabasaw ni Tita Wilma nga sulat sa sining nga hapon, naghalin ini sa nagapatawag iya kay Rika. Kag ang sulat na Rika kay Tita Huwet nagasining, maayong hapon sa tanan nga nagapamati kag nagaupod sa This Is My Life kag sa tanan pagyud na mga programa sa Action Radio Bacolod.
Tito Wilma, ako nagaupod gid sa programa mo kada hapon kay ari lang ako sa balay. Tagua lang ko sa ngalan nga Risa. May bana na ako. Ugaling, hindi gid nami ang pagsinalayo namon sa sulod sang balay, sa budlay, sang akon ugangan nga babae. Pero nilang nagasakit ang akon buot. Mabatian ko, kung nga ako pa kuno ang ginpili sang ila bata nga opdon sa kabuhi. Kabalo man ko, Tito Wilma, nga may kalibin sang una ang ila bata, nga bana ko subong, si Ruel. Nakahambal pa gani ang ugangan ko nga babae nga tita, na niya bala, si Atan, sorry, geda. Kag manug agaw, kuno ako. Sakit pangasian, hindi bala? Tungod, wala ko man din agaw, si Ruel, sa babae, nga iya, una, nga dala sa ila balay. Nag-away sila. Kag, wala ko kabalo kung ano ang matudtod nila nga relasyon sang panahon nga ato. Ulisi na lang sila. Nabalaan ko na hindi na nilalaw ang isa kag isa sang nagpangaluyag sa akon, si Ruel. Na-open ko na sa iya ang natungod sa panghambal ni mamaya. Permi lang niya ginapahanumdom sa akong tita na hindi ko magpamati sa ginapanghambal sang ugangan ko nga babae. Bisan amula ng ihambal sang bana ko, nagabakod man ko. Pero laban gid tita ang kalain sang buot ko. Sa pihak nga, ginatinguhaan ko nga pasibagay. Kag manin maayo lang sa ila. Ginantos ko ang tanan nga mga pabati-bati, kung ano nga mga insulto sa akon, tungod sa bana ko. Abi mo kung kisa daw gusto ko na gani mag-give up. Tama gid kanubo sang panulok nila sa akon. Wala di ko obra, tita. Hindi pareho sang una nga babae nga ginligin sang bana ko kag diri man nagtastar sa ila. Kami ni Ruel, nakasal kami. Inagyan ang isa nga din kaakid sang ugangan ko nga babae. Nga ako no, nga nagpadali-dali gid si Ruel sa pagdesisyon sa pagpangasawa sa akon. Sagula gid sila din pabalik. Sa civil lang kami tita yung kasal. 4 ka tuig na. Abi mo, kung may kwarta lang ko, hindi na ko mag-antos sa pagpasigbagay sa ila. Ako, permi, bilin sa balay namon, kaya wala ko obra. Si Ruel lang nagatrabaho. Budlay pagid, kaya may pandemic, Tita Wilma. Gusto ko tani, mga buki kami sang simple, malinong, galing daw hindi pagid pwede sipon. Nabalaan ko pangadaan ta, nga gusto gid sang ugangan ko nga babae, nga balikan ni Ruel ang una niya nga salipin. Bisan amulang na balata nga wala niya ginaprangka sa akon, nagaproblema man ako. Diri lang kutob, Rika. Ay, mga anak kamo. Anyway, sa Imorika, salamat din kang maayong hapon. Dahil, tandaan mo lang, ara, naging manaya mo na pag-gip, naging pa na. Oo, naanay, mayong hapon. Salamat. Happy Halloween nandira sa inyo pa ni Malay.
Happy All Saints Day. Salamat sa imo man pagpaamdi sa imo istorya, padala sa imo problema kag pagpangayo man sa opinion ni Tita Wilma. Hi, Mami Diana Consolacion. Ara siya nag-upload sa ito online. Hi, Mami, kamusta na ikaw mayong hapon lang dyan? Sa pagtuod lang sa hambal ni Tita Wilma Inderica, nga napag-hit na din na iya nga ang mga mag-inlos hindi na magsantuanay. Not unless nga isa sa ila ang mag-adjust or magpaumod or magpaubos. Di ba la? Ha? Since ikaw umagad, sila ugangan, ikaw ang bata, wala ang siguro sa malain kung kita ang magpaumod. Wala sa may dula sa imo. Kaya nga sa totoo ng inday, at least, sindihan din ni Tita We ang imo sita. Kabudlay mag-upod sa imo mga inlaw sa isa kabubong. Tanan nga li, himuon mo gid. Ano nga mga li ha? Tanan nga li, himuon mo para makapaayon isaw, para nga mangin maayo ng ang inyo pagsinalayo kag ang inyo relasyon. Ano gani? Physically affected ka, emotionally, financially, tanan-tanan na ng mga list. Apektado, pati pensar balagsag mo. Yes, apektado. Ang tanan himuon mo, kung tanan nga masarangan mo himuon mo para mag-ayo lang ilabuot sa imo, di ba? Sige lang, bay, pamo ka na, patience is virtue, kuno mo, sige lang. Padayon na lang, paubos. Wala sang malain lang sa tao nga nagapaumod, kag nagapaubos, di ba la? Kaya actually, kung tanaw naton, hindi tanan na tao, especially ang sabangin sang partner naton, asawa naton, urbana naton, basta mamaguhan sila, hindi tanan ma-please naton, bisan nga sa trabaho, ta, di ba? Hindi naton malikawan na may mga tao nga maka-intindi, makahangop sa sitwasyon, mabaton ka mo, may ara man na hindi. May mga tao mo nang siling naton, balang judgmental. Una best tungod nga, makasiling ka judgmental sila. Wala ka dahil niya obra. Tapos nanubuan sila sa pagpanulok, sa pagtulok nila sa imo. Madula pa ila bata sa ila. Kag isa sa mga natalupan na namin, hindi siya gusto, especially inang ugangan mga bayi, na maagawan sa atensyon. Kay guro palangga yan na si Ruel, siya mo na mabulubudlay gid sa imo. Isa lang yung mamalitaw mo. I-search mo kung anong weakness sang mama sang bana mo. Ang makambalang din ni Tita Wilma sa ino, isa lang gid mo, isa lang gid tapos na to. Madugang pagid no. Hutay pagid na pag-anto. Hutay pa nga pasensya, pagpaubos, pagpaayon. Kaya nga, tandaan mo, Derica, ang mahal nga Diyos may kaluoy. Ang mahal nga Diyos mapinalanggaon may kaluoy sa mga tao nga pareho mo. Kag pinaka-importante tandaan mo, wala ka siyang dapat kahadlupan nga bayaan ka ni Ruel. Kasi Ruel mismo gambal sa inyo, hindi lang pagpapakta, mga mabatian mo halin sa ilas ka kay mama. No? Siguro mambal pa na gayaguro si Ruel niya, kung ano mabatian mo sa wala mga dulungan, palit ka lang sa tuo mga dulungan, ano ba? Papahinda si mamaya. Ang importante, ginahimo mong imo obligasyon bilang umagad, bilang asawa sang ina sinibata. Diba? Tandaan mo, ikaw asawa. Kung ang gusto sang imo ugangan niya, nga pabalikon ang ila bata sa iya ka-live-in before, ito rin ako ila bata, kasi ikaw yung pagkasang, kaya ikaw yung naliyansan. Never mind, hindi na ina pagpadakuha. Kaya nga kung makita ni ugangan mo nga babae, nga wala epekto mga ginapanghimo niya, nga matalupangdan niya ang iya kaayo, ang imo kaayo sa iya, nga bisan anhon ka niya, okay lang. Mawin mo ginang heart siya mo. Ay, ho. Parang ginakahaglukan mo ang una, nga babae sa kabuhi isang bana mo nga nakaupod niya. Tandaan mo bisan sino pa nga mag-a-attempt sa pagbalik sulod liwat sa kabuisang bana mo, wala sila sang kinamatarong, wala sila sang masino, kay bana mo na si Ruel kay kasado ka mo na duwa.
kag isa pa gid sa nakabala naton by action himuon mo kana siling ni Tita Wet kung itong tao ng iya weakness mayo ka lang gihapon dumdumon mo ang mga espesyal na mga okasyon sa kabuisang ugangan mo kay simple nga bagay dumdumagid siya kag pinaka-importante updon mo gusto sa imo pagpangamuyo nga Lord kang dugaman siya baguhaman ang batasan sa ugangan ko nga babayi sa iya pagpasigil sa iya sinipagpasigil sa akin. Kaya ang Diyos yung nagatabog ka nakita, mabatsagan ka makita niya ang unod sa iyong balatsagong kagpaminsaron, kag wala imposible sa iya. Ay, kag isa ka, sino ka-importante dira, kamo nga duwayan ni Ruel, ang makasulbag sang problema ninyo nga ina. Amat-amat lang, inderi ka, hibaluon mo gid kay Ruel. Hindi nga pagpanguso mo pamamangkot ni sabat giday. Amat-amat lang ipabadyan mo sa iya kag sa ulisi, bungat mo sa imo mga bibig, kung balaan ng plano niya sa inyo kabuki bilang mag-asawa. Apat ka tuloy niya kamunga sa talaw daw wala pa man kamuguro bata, kaway ka pa sa may na-mention, may mga plano man ina siya. Si mas nami iya, habalang mo siya, mas nami, kung anong yung mga plano, kabahin mo naman. Para may ma-contribute naman nila sa mga plano para sa inyo pagbalay sang pamilya. Kag pag-angkong, wala may plano siya na masa-angkong sang kaugalingon nga pulutan. Galingway mo man din na-mention kung may mga utod pa siya or siya. Kaya feeling ko daw isa lang na iguro si Ruel mo kung nga nga daw amo na lang sinaang kaubot sa kugangan mga babae. Pero wala imposible. Palanggaan lang siya. Kung palangga siya ni Ruel, palangga sila. Kung anong papalangga ni Ruel, amo man inang pagpalangga, kag pagpaubon, kag pagpaubos ang himuan niya. Kaya wala imposible, matanupang danggid nila ang imo kaayo. Ang imo kahuwaran na asawa sa ila. Okay, na lang matugda ni Tito We sa imo inday. Rika, kay salamat din. Diyan isa ito man dira mga kauturan. Kung may mga istorya man ka mo or problema sa kabuhi, ngayon ninyo i-share the This is My Life or pangayuan sa personal opinion ni Tito Wilma or personal advice. Pwede nyo inamasulat experience nyo sa karang panahon ng pandemic o pwede yan, no? Pwede nyo na mapadala din sa This is My Life, DYEZ, Action Radio, Wilbos Building, Burgos, Luxon Street, The College. Ay, hindi gani ara sa paagi sa Facebook o pwede kid. Pangitaan nyo lang daan personal account ni Tito Wilma, ang Wilma Antopina Sugaton. May send message dira mabato na ni Tito We sa aton sini Messenger. Si ako lang na makabasa, wala na sang iban pa. Pwede nyo da maisnan inyong ngalan, no? Pwede nyo masiling nga tawgalan ko kay Amunis, ang Amunis nga lugar, bisan inyong lugar pa gusto nyo man hinago ina, di ba? Kag kung gusto ninyo hindi man natin pag-mention inyong account, pwede yan. Simply as that. So, amo lang na iya ka simple. Let's go sa media na Action Radio Philippine Standard Time. Ano, Tita Wilma? Ining pag-uyan na klase sang vitamin C. So, light C na siya. No? Non-acidic kag doctors recommended nga klase sang vitamin C. Ginapabaskog niya ina ang aton man immune system, ginapapag-on, ginapabaskog ang depensa sang aton lawas. Batok sini mga pathogens nga ini, no? Ano lang ng mga pathogens, ina mga bacteria, ina mga virus nga ina nga nagalit sa aton lawas, mga fungi, na hindi bala mo na, nga nagahalit sa aton palibot, kag sa aton mismo lawas. Nga posible ina makatuga man sang pagkaguba sang aton sini mga body cells, kag makahatag balatian. Ining light C, pwede ina mabasal sa mga Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing
mag-greet Tita We. Yeah, okay. Mag-greet Tita We ni sa online. Again, salamat dira sa inyo ha. Kag pagod-utugid siya kadlaw. Road Chelsea dira salamat kid. Kag panaugon ta to bitower. Kay Willie Delgado, yes, dira sa Escalante. Mayong hapon lang. Kag salamat kid. Kay Angelo Placido, mayong hapon tita, tamyaw ko lang tiyo ko. Si Magno Placido sang Handumanan. Inday Dulce Hardio Pakalinga. Good afternoon to God bless and stay safe. Salamat kid. Araman si Ray Barrioga, mayong hapon man dira, no? Kay Hinida Ordonez, mayong hapon action wheel, ngayong hapon man sa imo. Joanne Salmetti Isiha, good afternoon to Will. Magapamati, kudi sa barangay Gintuhan, Isabela, Joanne Salmetti Isiha. Tutoy Jenna Costa, yes, para. Good afternoon. Monitor lang ko di yes, happy birthday sa imo tutoy dyan, si Jenna Costa dira. Okay, kag advance happy birthday kay Ralph John Iseha sa November 7. Good health always from Joanne Salmeta Isiha. Ay naman sinday Virgie Alpinda, happy Monday Tito We, and good PM ari naman kami liwat ni Thelma Iguico, Lydia kag Jennifer Hormigo sa Barangay Estefania. Solid muni nga tagpalamat dito. Salamat din sa inyo ha. Stay safe and God bless you and your family. Tito We. Sa inyo man, Ma'am Virgie. Ano dang inyo kalag-kalag? Kaya pa mo ka na. Inday Blaza, mayong hapon to Wilma. Happy Halloween. Likewise, yes, si matahom nga Marlene Diaz. Good afternoon sa imo. Tita Wilma, happy Halloween. Likewise, Ma'am Marlene. Ana Sinoro, katulugan ko bala tawi mo hihihi. Ang nasiling ko ganip isang piyong mata mo lulunggan mo harilin kay tawi okay na siya. Okay, makibot ka lang na. Delphine Abelia, Sala Carlota, Diin Kabakal Life C. Ay ara sa mga butika dira. Yes, so available dira, na? May Negros Boys, may ara din na. Ana Sinoro, yes. Lord V. Solomon, hello Tito We, good PM. Okay, relax lang. Balikan ta lang kamo, karon naman dugay-dugay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo. Sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Action Radio, so natin lain-lain ng alam, samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nagangalan, may ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, yung ngalan nila. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilote sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station in the Ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mga DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung tinay na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. Kag bakit sa mga fire to my part because the year nga nagsulod ko nagdamo ko dito at that time simple ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution, so nagdamo dito, so that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Action Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Kag-epektibo gid ba lang nga Because klase as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay malabanan sa mga tao siguro ang nag-rely din or salin sa una ang mga tao nag-rely din sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment na mangin lampad sa servisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Action Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sa balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sila nga mga ka-action. Kay once mag-work ka gani, Sa piyak sa ngamat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Action Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. So cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly. Action
Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 2:42, napaday sa Wilma, pero ari na, ma-horoscope anay kita. Para sa ating horoscope sa All Saints Day, Nobyembre 1, 2021. Okay, sa adlaw, sa unang adlaw sa bulan sa Nobyembre sa mga kasaulog sa ila birthday, happy birthday. Kay Jana Costa, happy birthday sa imo. At kay Manang Kaylee, was imo birthday. Kay Tenchi, Lipper, Tinchi Luwer, yes, happy birthday sa imo. Tinchi, subong adlaw. Kay Jana Costa, kay Manang Kaylee, friends. Yes, Evans, happy birthday pa rin naman. Okay, una-una ito na ng sign of Scorpio. Ang mga Scorpio, Oktubre 24 to Nobyembre 22. Ang inyong horoscope karon adlaw, damo kamo grasya nga mabaton. Karon adlaw, kalala daw mo na mabaton. Hindi. Madamo ang blessing nga mag-abot sa kabuhi. Mo or ninyo. Pero pwede naman yung grasya or ano man yung blessing, ibabanton mga Scorpio, kinahanglan, ipaambit man ninyo para padayong sige ang pag-abot ng grasya. Kung may plano man ikaw nga magnegosyo, kung ito ang source of income na makapadugang para sa imo, umpisahan mo inaglayon. Kaya ara-makitaan sa imong horoscope nga mag-aayo ang imo sininyo. Duga. Maswerte mo nga numero 8, 16, 27, 45. Lucky color, cobalt blue. Sagittarius na taon ng Nobyembre 23 to Disyembre 21. Mga Sagittarius, kung may mga friends, ikaw, kung may negosyo ka, kung may mga customer ka, mag-iintindihan na ikaw mo. Kag-abing mo, ma-attract mo ang mga maayo. Tungkol sa imo mga maayong hinuan, amo ini magka-attract sa mga oportunidad na mag-aabot ka sa kabulong man sa iyo. Mga maswerte mga numero 42, 22, 25. Shipping is your lucky color. Ang mga Sagittarius naman, ang mga Sagittarius sa mga nagpao Disyembre 22 to Disyembre 9. Sige lang, pero wala ka karon nga daw maka-experience ka sa higay pakanubok sa imo pagkatawo. Pero pabayin lang sila. I-pray lang sila ya sa imo horoscope para nga magabayan ikaw kung ano dapat himuon, hindi mo sila pagpatulan. Pero kung may ara, ikaw baliktsagon na nasakit, mag-say sorry na. Maswerte mo mga numero ninyo, mga numero Capricorn, just is 27, 31 kagdies. Pearl white is your lucky color. Kag ang mga Aquarius naman, yes, Aquarius enero 20 to Febrero 18. Karon nga lang, sinasay Horse, dapat ikaw mag-celebrate. Enero 20 to Febrero 18 mga Aquarius. Mag-celebrate ikaw karon nga lang tungod may remission, mayroon lang pagpatawad na matabo. Karon nga lang. Pero sino pag sa horoscope, halumi man, iway kayong lawas. Kag maglikaw man ikaw sa mga mantikaon na pagkaon. Mga maswerte ninyo nga mga numero dyan si 8, 32, 25, 13. Mustard yellow is your lucky color. Ang mga Pisces naman. Pisces, Pebrero dyan si 9 to Marso 20. Ang inyong horoscope, adi. Paano naman ang inyong handong na maangkon. Inamatagaan ka tumanan kung magkilisugot ka mo na magpamilya. Kung ano yung plano mo, ilastar sila para maintindihan kanina. So, kung maayo para sa ilan, hindi go, kag-arin pagido, kung may problema nila, siguraduhon mo, na kung magpatunga ikaw, wala ikaw sa kapinan sa ila. Kinahanglan, basta gani ikaw na gani ang magpatunga. Abi ka lang nasa tunga-tunga, wala kang paboran para ma-resolve ang problema.
Maswerte morning yung mga numero 25-36, 12-46. Fire, red is your lucky color. Ay mga Aries naman. Yes, ay mga Aries. Marso 21 to Abril 19, kinahanglan Aries magpangamuyo ka man. Kaya ang pagpangamuyo, Aries para sa inyo or sa inyo makabuhin na para mabuhin man ang stress na inyo ginabansyan or gina-experiensya. Kag mangin kalmado ang inyong pamansyahan. Mas swerte ninyo nga mga numero, Justice 736, 27 kag 43. Dollar Queen is your lucky color. Alas 2:47, una nga bahin sa atong pagbasa sa inyong mga zodiac sign para man sa ito na tagsa ka-horoscope. Pero relax lang. Mabalik pa si Tito Wilma. Pagkatapos ang pila ka mga importante man nga magpahiban. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawagay sa ngalan ni wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat giratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide papalangga kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kas man ang aton sila nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa minsan nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2 Bombo Radio 38.70%. Number 3 RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Alas 12:55 padayon man si Tito Wilma, tapuson anay na ang mga napili natin ng mga zodiac sign para sa ito. Horoscope pero kadlaw di ka na, adi na kita sa Taurus. Ang mga Taurus naman April 20 to Mayo 20. Ang mga Taurian, Abi, my friend, ikaw nga nagkinaglan sa iyong time mo, may problema siya, kagusto niya, maklaruhan ka tanan, mathagan siya sa iya, gina-experience siya sa karon. Hindi siya kabalugon ito ang iyon. Di ang friend mo nga, hindi siya. Kung kinahanglan niya medical attention, yes, dahil siya sa report, para masulbar ang iya sa problema. Taurus, maswati ninyo ka mga numero 15, 27, 46, 22. Ang mga Gemini naman, Mayo 21, 21 Gemini, abi mo, mabuning
mabi nuligon nga hawo nga magatag sa imong koneksyon para sa kinahanglanon mo o kung saan man nga field makilala mo ina siya kag may sorpresa man para sa imo sa karon nga adlaw sa All Saints. Mga masuwati mo ka mga numero 26-25 Justice Shatigal DS. Tangerine is your lucky color. Yes, Cancer. Mga Cancer naman. Punyo 22 to Punyo 22. Buhata, himo ako na ng imong vision sa kabuhi. Amo ina ang goal nga dapat tagaan subong panahon kag atensyon. Pinaka-importante sa karon sa mga horoscope, halumigit ang imo nga ikaayon lawas. 38, 26, 9 kag 12, masuwati ninyo mga numero Cancer, lilac violet is your lucky color. Leo, ay mga Leo naman, Hunyo 23 to pag-gusto 20. Kung naman ang hando mo, matuman gina, basta aksyonan mo na. Aksyonan mo na kung ano gitinin mo sinihando. Kung ano man ang imo gusto nga baklon, wow! Dugani man na yung magkamakas para nga mabakal mo na sa palabutan basta importante lang alayo ano kung hindi kapigaan tingnan tawin ang balon mo na sa pati ka nag-focus ng high sa powers ninyo mga layo mas what ninyo mga numero 15 30 26 40 also 57 Sapphire Blue your lucky color ang Virgo naman Agosto 23 to September 23 Virgo bapanara nagkaugalingon mo nga mag-exercise ka nag-exercise ka man sa imong horoscope. Kag Virgo, kinahanglan para nga mas ikaw nga mangit competitive sa imong sa career. Masuwati mo naman nga mga numero 46, 12, 24, kag 17. Sa Chin White is your lucky color. Mga Libra, yes, Libra, City ng 24 to 23. Araiho. Makita gid sa imong mga hulag kag sa imong mga plano ikaw mag-uswar sa panahon kag makonfirmar mo nga mag-augyot gid ang tanan sa imong sini ginahandog Libra masuwati mo nga mga numero 11, 21, 38 kag 45. Your lucky color is ano dito Scarlet Red. Scarlet Red is your lucky color. Ay, oo. No, sana ba yan natin text sa zodiac sign, pwede naman sa ito text sa horoscope. Pero syempre sa ito mga updates na simplatan lang kita dito. Subong para sa ato mga drivers, pasalamat kamo sa naman yan natin kabalita. Kag nahatag natin kabalita. Natungod sa mga plastic barrier sa mga motorista natin nga nagbiyahe sa mga publikong masalagyan. Kay Tiara, di ba? Kinailangan ng plastic barriers sa mga masalagyan sa bukos na ingaponsod. Kinaging pabudyag, the Transportation Assistant Secretary Mark Stephen Pastor, di ba? Ipatuman kinang policy starting November 4 sa mga Webfest. Ihapin na ng mga driver na ito. Muna siya, pagbathag ni Pastor, wala pa medical findings sa mga plastic barriers para makaligaw nga makalatun or malatnan sa COVID-19. Siling niya, pwede naman makapikan virus sa mga plastic barriers. Sumbong na naging balhaw, panabla, paamo na bala, pero was talaga balanay, kemisun pa na nakabalik ito man sa presyo sa gasolina. Action Radio, Philippine Standard Time, Stress, ang 9 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world.
Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Tiyo naman sa pagpangapuyo sa orasyo ng karata batok sa COVID-19, opinion niyo si Tito Wilma. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuglugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtunglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintuyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matap na ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang aming mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntat sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila pamilyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos ang layo. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwanan. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tiun sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sa tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amang pagulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sinintion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sa Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangom kami o mahal nga iloy sa Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ambot sa amon mga kinahanglan. Kundi ilikaw kami sa tanan ng mga katalagman o mahimayaon kag bulahan nga Birhen. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Luis, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Salamat gid sa pagpapagod ninyo sa pagpangamuyo ni Dito yung magkaroon ng hapon. Sa inyo na happy All Saints Day. Siyempre para karong adlaw. Dara kay Alma Posisyon Gonzales, Secretary of Wilma, Alma Gonzales Posisyon. Happy All Saints Day kay Jane Eldore. Yes, sa imo man. Wala kinabot si Inday Ronald Raba. Kaya nang susan na Kalma Choy Fernanda kay nung nato. Kag si Daddy Janice, good afternoon. Kag madamo binyang salamat. Abi yung update ko tinahatag. Tumili pa nga itong mga driver. Araw, magpunniya sa langis on. Nagpagawa ng announcement. Another big time price hike
sa presyo sa gasolina, sa umpisa buwas iya, inamagamarka na sa ika-10 nga dulo-diretso nga simana sang pagsinakaay. Pero ang presyo ng diesel kay kerosene mag-rollback gamay, mag-nubog gamay. All nagkalaylay ng mga advisory from Chevron Philippines Incorporated, Philippines Shell Petroleum Corporation, kay Sea Oil Philippines Incorporated, nagpabusyag. Mapasaka sila sa presyo sa kada litro sa gasolina, 1.15 ha, ang ipasaka sa gasolina sa nila buwas sa gasolina, piso kag 15 centimos, 1.15. Apan sa presyo naman sa diesel, mga panubo sila. Salamat. Pero abin pila 35 centimos. Kag sa kerosene naman 30 centimos. Si mga drivers, malipay ka muna. Ambot lamang. Mag-epekto inyong sa buwan sa lisay sa Nobyembre 2. So, hibaluon naman natin ang mga reaction sa atong sininga, mga drivers, sa atong mga pamalanggaman ng mga tagpalamating nga nagagamit sa mga produkto sa petrolyo. Kaya at son kumantaina, sabay man pamatian ang pangabaysang Statistics of Conference of the Philippines na sige ng panubo sa alert level sa mga natrainlayan mga lugar para nga pasugtan ng dalaan 50% capacity sa simbahan. But anyway, wala na kasi ito yung panahon na kita magpapaalam sa ating pagpangalaga sa This Is My Life, pero nga daw Lunes, holiday, diba? Sa All Saints Day. So, good luck sa inyo na celebration. Pinanglan, hindi yung pagkalipatan. Masasa ka mo sa pagpreparar, hindi yung pagkalipatan. Ang pinaka-importante ang pagpangamuyo para sa mga kalag sa atong sini mga minatay. Lunes, Nobyembre 1, 2021, 54 days, till Christmas Day and 61 days till New Year. Ang Bible verse of the day naman nga aton, ibigay sa inyo karong adlaw sa Matthew chapter 19 verse 18 to 19. You shall not murder. You shall not commit adultery. You shall not steal. You shall not give false testimony. Honor your father and mother, and love your neighbor as yourself. Salamat. So, boss naman, good luck sa inyo. Standby na sa itong drama ng sahis ng paghiguma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue.